Ginoong Jesus, nagsiling ka sa imo mga apostoles. Lakat ka mo sa bugos nga kalibutan. Tudluin ninyo ang tanan nga mga tao sa ang tanan nga gintudlo ko sa inyo. Kaghimoa sila nga mga gintutunan ko. Yari kami karon nga gabi sa sining programa oras ang manugsab-og sa pagsab-og sang binhi sang imo pagtulunan sa panghuna-huna sang imo mga tumuloo. Ipadala sa amon ang Espiritu Santo nga sadtuanay imo ginpadala sa imo mga apostoles sa pag-iwag kag sa pagtuytoy sa amon pagpangabudlay. Tubtub ining binhi nga amon ginasab-og karon nga gabi, magtubo sing malambo, magpamunga sing matinggas nga mga bunga sa Kristohanon nga pangabuhi sang imo mga tumuloo. Maria nga iloy sang mga apostoles, iloy manamon kag inspirasyon sang amon kabuhi, ubayiman kami sa sining oras sang amon pagsab-og sang binhi sang mga pulong sang imo anak. Amen. Mahilipayon kag bahida iton nga pagpanamyaw sa inyong mga kauturan sa radyo kag sa telebisyon. Si Ma'am Cora Hiroche naga welcome gid sa inyo sa aton episode sang oras sa manugsab-og sa ikatatlo nga Domingo sang Adviento. Balitang Katesismo sa oras sa manugsab-og gikan sa Vatican City. Sa kabiyestahan sang Imakulada Konsepsyon, ginpahayag ni Pope Francis nga ang sekreto sang katahum wala nasandig sa edad o kun sa itsura, kundi sa putli nga pagpangabuhi nga nagugat sa balaan nga kasulatan. Sa paghinambit niya sa Mahal nga Birhen bilang modelo, ginsiling niya nga bisan pa ang isa ka simple kag mapainubuson nga tinuga ini, ginkabuhi naman sini ang isa ka matahom nga kabuhi. Suno sa iya, madamo ang mga laragway nga nagapakita sa Mahal nga Birhen nga nagapungko sa tubang sa isa ka anghel samtang nagatamod sa isa ka gamay nga libro nga mo ang balaan nga kasulatan. Ang pulong sang Diyos, amo ang sekreto sang aton mahal nga iloy. Ang pagpabilin niya sa Diyos, ang padayon niya nga pagpagiksugilanon sa iya, amo ang nagapatahom sa iya. Ang simbahan nagadayaw kay Birhen Maria nga matahom tungod ang iya katahom, makita hindi lang sa pagwa nga dagway, kundi sa lubos nga kahilwayan sa sala.
ang sala suno sa Santo Papa nagapatigulang sa aton kag nagapatig-a ang gag nagasira ini sang aton mga tagipusoon. Gani hingiuon naton kay sa kay mahal nga Birhen nga buligan kita nga makapabilin nga hilway sa sala. Agud kita man makapangabuhi sang isa ka matahom nga kabuhi sa aton pagpahayag sang huo sa Ginoo. National News. Ginagda sang isa ka pari ang mga tumuluo sa pagkuha sang inspirasyon sang iyak sa mga kabuhi sa mga obispo kag mga pari nga ginasimba sa ilang nga pagkabalaan. Ini ang pangagda ni Father Erickson Josue nga isa man ka historian sa okasyon sang kapiestahan ni San Nicolas nga mas kilala bilang Santa Claus. Sa sini, suno sa iya, matuma naton ang katuyuan sang Year of the Clergy and Consecrated Persons o kon YCCP sa tuig 2018. Nga mo ang binag-o nga servant leaders para sa bag-o nga ebanghelisasyon. Gani kita tanan, ginatawag sa pagsunod sa halimbawa sang maayo nga manugbantay. Gintumod ni Father Josue ang panawagan ni CBCP President Davao Archbishop Romulo Valles nga ang mga kaparian kag konsagrado nga mga tawo dapat magbiya sa komportable kag pinasulabi nga mga posisyon nila. Agud makaalagad sila sing lubos kag may pagpaubos. Ginhalimbawa niya si San Nicolas nga sa pihak sang pagkabugtong niya nga anak sa manggaranon nga mga ginikanan nagkabuhi sing may pagkinot kag nagakabalaka sa mga imol kag ginapigos. Nagapakita lang ini nga ginakabuhi niya ang ebanghelyo ilabi na gid paagi sa iya mga buhat sa kaluoy sa pagbulig sa iya isig katawo sa ila material kag espiritual nga mga kinahanglanon. Archdiocese News. Ginlunsar ang Year of the Clergy and Consecrated Persons sa Harok Metropolitan Cathedral sang Lunes, Disyembre 11. Sa pagsaulog sang amunga kahiwatan, isa ka misa kon selebrada ang ginpamunuan ni Archbishop Angelen Lagdameo nga gitambungan sa mga kaparian, mga madre kag mga laiko. Natuon sa papel sa mga kaparian kag mga konsagrado nga ang homilya sang arsobispo kag sa bahin sang tagsa-tagsa sa bag-o nga ebanghelisasyon. May prayer before the cross nga ginpakigbahinan sa mga tiglawas sang kaparian, mga madre kag laiko. Diri, may pagsunog sang insenso kag nagasimbolo sang pagpamatod sang paghiliusa agud malambot ang katuyuan sang tema sa tuig 2018. Safety reminders. Tuma nakasako ang tanan sa pagpamalaklon para sa mga inogregalo kag inoghanda sa Paskwa. Kaangot sini, yari ang pila ka mga panhanumdum sa paglikaw sang malain nga mga tinutuyo sang pila naton ka mga kauturan. Una, likawan ang pagdala sang dalag sang dako nga cash nga sobra sang sa kinahanglanon. Ibase ang kantidad nga dalhon sa napreparar nga listahan. Ikaduha, halungan sing maayo ang dala nga wallet or bag sa pagsakay sa pangpublikong salakyan kag sa pagpamalaklon. Ikatatlo, sa pagsakay sa pangpublikong salakyan, mag-andam o mangin mabinantayon sa mga kaingod. Likawan ang pagtulog kag mangin alerto pirme. Ikaapat, pila ka mga pagtiplang ang ginahimo sa pangpubliko sa mga salakyan, amo ang pagtabon sa ilakamot samtang ginabuksan ang bag mo or jacket, newspaper, envelope, folder o dako nga bag ang ginagamit nila sa nga panabon. Ukon ang hungod nga paghulog sang sensilyo agud malikaw ang atensyon mo sa imo kahita or bag. Magandam gi kita. Sa ikalima, sa pagpamalaklon kag sa pagbayad sa mga pinamakal, magmabinantayon sa mga kaingod kag nagapalibot nga mga tawo. We shall have more next week. Faith is our endless effort to reach to the ever-listening heaven. A little faith will bring our souls to heaven.
great faith will bring heaven to our souls. Abuyad tong aton balitang katesismo sa oras sa manugsab-og. Kaupod kay Ma'am Lilia Robles, ang tagsulat sini nga segment, ini ang inyo tagbalita, Ma'am Cora Heroche. Malipayon nga pagpanamyaw and may God bless all of us. Malipayon nga pagpanamyaw liwat sa inyo mga kauturan, yari na kita subong sa ika sa aton segment nga mag-istoryahan na kita, kag-aton subong balikan o tutukan ang mga simbolo sang Advent, simbolo sang Christmas nga aton ginahulat gid. So ang Christmas may mga simbolo, ang Adviento nga ni may simbolo, natapos na naton sang last time ang Advent wreath nga may apat ka kandila, sa ikasubong naman iya ikatlo na nga Domingo sang Adviento, kagang aton kandila agang indesindahan, kundi ang pink o rosas, no? Nga nagapakita, nga kita kalipay na gid, kaya ara na gid, malapit na gid ang pagkatawo sang ni Jesus. Nga aton ginaselebrar. Ang isa ka matahum nga simbolo sang Adviento, o sa kapadulong nga Christmas, amo ang subong nagsugod na kita sang Misa de Aguinaldo, no? Misa de Gallo, nga siling natun dapat kaagahon. Kay may symbolism ini, may kahulugan ini, nga kaagahon gid. Way labot nga nagasakripisyo kita sing dutay sa pagbugtaw aga-aga. Atun man ginahalad ini nga sakripisyo para sa Ginoo, nga siya amo ang Aguinaldo, siya amo nga regalo sa aton sang Diyos. Kag kita, kabay pa nga mangin regalo man sa isig katawo naton. So Aguinaldo or ang Misa de Gallo nga sa kaagahon gid dapat amo ang aton ginahimo. Amo ang simbolo sini ang nobinaryo sa aton mahal nga Iloy nga siyam kaadlaw nga aton nga gina bugtawan gid kadaaga kag igo magwa kita sa simbahan nga pamanagbanag. Nga simbolo nga si Maria, Santa Maria nga aton Iloy nagadala sa iya taguangkan sang tunay nga kapawa. Tunay nga banagba, tunay gid nga light nga amo si Jesucristo. Ang isa pa gid ka matahom nga simbolo amo ang parol nga sa aton nga kultura amo ginanggina dala sang mga manugdaigo, no, nga ginalibot nila kay daw pares balangan nga sunod kita sa kapawa nga amo si Kristo. Ang parol matahom ini nga simbolo niya nga kada sindi naton sang parol o kung mga Christmas lights for that matter sa subong nga ginabutang naton sa aton Christmas tree, no, mga mag-light up kita sang mga suga naton, mga dekorasyon nga may suga aton panumdumon nga ang suga, ang ilaw, ang kapawa, ang light nga ginasindihan naton amo ang aton Ginoong Hesukristo nga among tunay gid nga kapawa, the light of the world daton nga aton gid sundon. Ang parol subong di daw ula na gani sing native touch mo mga tahong sa unay star ginaiya nga daw simple lang nga paghimo pero subong madamo-damo na gid nga mga klase sang Christmas lights. Pero kabay pa nga hindi naton ina pagdulaon nga ang symbolism sang pagsindi naton sang Christmas lights nga amo na si Kristo kag naga simbolisar man nga kita mangin kapawa man sa iban, no, nga mga kautura naton. Ang isa pa gid amo ang nativity scene, ang Belen nga siguro sa aton panumdumon nga ini ang nativity scene ginuna gid ini nga ginhimo ni San Francisco de Assisi dito sa Grecia sa isa ka lugar dito sa Italia nga naghimo sila sang daw gindepict nila ang nativity scene nga may ara nga baby Jesus, may ara nga Mary and Joseph kag may mga sapat man nga mga nga ara sa barn, ano, sa gintahuan na sang aton Ginoo. Kag amo inang una gid nila ginhimo dito nang the 13th century pa, early 13th century, kag naglapnag sa bugos nga kalibutan. Kung kisa sa subong nga panahon ang aton bala nga nativity scene or Belen daw na tabuna na gani sang iban nga mga bagay pa, no? Pero dapat ara gid na gihapon ang
ang Holy Family kag ang mga shepherds, ang anghel nga nagtunda sa mga shepherds nga natawo na ang Mesiyas. Amo inang mga simbolo naton nga dapat naton nga ispadayunon, pero may isa pagid nga daw bantogin ini katama ang symbol pagid sining pag gift giving nga mo si Santa Claus, kag dapat nga itindihon gid naton para sa aton mga kabataan nga Santa Claus ang tuod-tuod gid nga Santa Claus, kun Santa Claus amo si Saint Nicholas sang Mira, Saint Nicholas of Myra, nga ini siya nagahat wispo sa una sa Mira nga amo na siya ang nagabulig sa mga makaluluoy bala nga mga haupisahan gid sini nga sa istorya niya nga tatlo ka mag-utod nga babaye nga gintagaan niya sing regalo, dowry, para hindi sila mabaligya sa prostitution. Kag nahimo na ini nga daw kada mag-symbolize ini sang giving, hindi kay receiving. Kaya rin sa ulihin na nga panahon, sa sini nga moderno nga panahon naton, nahimo na nga Santa Claus pangayuan sang tanan, gasulat magani mga kabataan para sa iyang mga, kung gusto nila nga mga regalo. Hindi amoy na dapat. Itudloon naton ato mga kabataan nga ang Christmas, ang panahon sang Paskwa, hindi kay pagpangayo lang sa Santa Claus, kundi mangin pareho kita sang kinaugali man ni San Nicolas sang Mira nga nangin giving man siya, nagapanghatagid siya nga wala gani kahibalo ang mga pamilya nga tunga ginbuligan niya. Santa Claus, isa ka simbolo nga daw kamoderno subong, pero dapat sundo natun o balikan natun ang kahulugan gid sini. Subong man ang parol, subong man ang aginaldo, kag ang nativity scene, ang Belen. Okay. Kabay pa mga kauturan nga sa suning pagsaulog natun sang Adviento, kag sa gapadulong nga Christmas, aton na hibaluan gid, kag itudok sa tagipusoon natin labi na gid sa mga ulihing nga mga henerasyon ang tunay gid nga simbolo sang Christmas. Ano gid ang tunay nga meaning sang Christmas? Agi na paabot natin sa December 24 sa tungang gabi ka December 25 ang Christmas cycle hasta sa pagbunyag sang aton Ginoo. Okay? So kabay pa nga sa aton nga pagsaulog, sa paghulat naton sa ining panahon sa Adviento, kabay pa nga mangin balaan kita, mangin holy kita, paagi sa pagkumpesar, paagi sa paglimpyo sa aton kaugalingon, para bagay kita, takus kita nga magbaton sang pinakamatahum, pinaka-espesyal nga regalo nga amo ang aton Ginoong Hesu Kristo. Salamat gid sa inyo tanan. Mga kauturan, diri gihapon kita sa buhi nga pulong portion sang Katesismo sa Kahanginan. Kag sa gihapon ini ang inyo alagad si Doktora Dolores Octaviano, upod ang akon pinalangga nga banang sinunoy. So before ko ihatag siya ang mikropono, nagaabi-abi gid ako sa inyo kag nagaimbitar gid sa inyo nga magpangamuyo ay gikita bilang mag-ulutod, no? Daddy, ihatag ko ang... Oh, makautura, no? Mayugin nga pagpanamuyo sa inyong tanan. Kag nagabalik naman kami, no? Sa amon malipot nga tinio, no? Kag mag-share sa amon nga naibalaan diri. Kung sa diin, no? Nga nag-share kami, no? Sa ginasiling ko na, nag-learn man kami. Gani, magpangamuyo ay gikita, no? Mangamuyo kami sa inyo, pangamuyo ay man kami para maka... ubra kita sang maayogin ni Urubrahon, padulong sa ginarian sa mga Diyos. Amen. Mga kauturan, dirigihapon kita ang aton pag-aistoryahan. Amo ang pagpreparar bilang isa ka komunidad sa sining season of Advent, no? Paano bala kita bilang isa ka community, no? Kag subong kay nagapatapos kita sa subong ang aton nga year of the parish, no? Gapatapos kita consider gid naton nga ang pagkatapos ang aton panimalay, ang next naton nga komunidad, of course may ara ibanda nga mga magagmay BEC, no? Mga magagmay na Kristiyanong katilingban, no?
But specifically also, we would like to take this nga mga community natin sa aton mga parokya, kag ang dako natin, mas dako-dako natin nga komunidad, among aton nga Archdiocese Sangharo. Pero ang pinadako natin bilang isa mga Pilipino, ang aton mismo nga pungsod Pilipinas. Okay. So Daddy, kung ang aton nga pagpreparar, i-involver na natin bilang kita isa ka miyembro sang komunidad, ano gid ang importante nga rason kung nga ang number one gid naton subong nga i-encourage kag stress sa aton mga kauturan nga maubra naton bilang isa ka komunidad, amo gid mismo ang pagpangamuyo sa sini nga mga sitwasyon. Kung pwede nga ma-share gin nato, no, makahinunanon kita sa ila, maka-pray kita, makasimba kita, no, kag tagaan gin naton sang chimpo, no, ang mahal nga Dios, no, kay kun sa diin, no, ang mga problema ni bala, no, kun wala ang Dios sa aton tagipusoon, kun wala ang Dios sa aton panimalay, sa aton komunidad, no, nagakatuhaw lang ang mga problema, kay nga wala ka na sang konsensya, wala ka na sang ginakahadlok ka, no, kay ang imo nga ginaobra final, no. Kaya masulod na lang sa isip mo nga gusto ini nga kung sa diin supak sa kagustuhan sa mga Diyos, no? Ang ginahamba natin lang yung katabo, no? Gisa, mabalitaan natin, may patay diri, may patay dito. Sunod may gin rape, sunod ang inang mga pagpangawatay, no? Inang mga riding in tandem. So, kadamod-damod yung katabo nga mga problema sa aton komunidad, no? Kag mga reckless driving, no? Mabalitaan natin, may nabunggo diri, may nabunggo dito. Kag pagpangawatay, kag ang ara ang mga subong nga nag-anumami, no? Inabobla sa mga minor di edad, no? Kung kisa, mabalitaan mo lang, magiging sakit sila, ang worst, magiging tiro, damo na bla, worst na magiging patay, no? Gani, dira makautura, no? Magsaligid kita sa mahal nga Diyos. Kaya kung kita lang, hindi kita kasarang, no? Kaya ina tanan siguro para sa akon, mami, no? Nagkatabo, kaya kung saan, nagkalipat kita sa pagpangamuyo. Isa man lang ang puno kag punta sina, no? Ang mga tao, kung kaisa kita, nagakalipat kita sang aton identity, no? Nalipat kita, nga kita pinalangga sang mahal nga Diyos, templo sang Espiritu Santo, kag sagrado kita bilang iya mga tinuga. So, kung i-extend naton ina sa aton komunidad, sa aton parokya, sa aton archdiocese, sa aton pungsod, ibig hambalon kung ginakonsider ka ginadumdum naton nga kita sagrado nga tinuga sang Dios, dapat amo man ang pagpadumdum panumdum naton kag pagrecognizar naton sang aton neighbor regardless man kung anong balatyago naton sa ila, no? Hindi ina iya manigar nga may mga tao gid o kun may mga neighbor kita o kun may mga isig katawo kita nga daw medyo mabulubog at ang dugo naton sa ila tungod nga kalabanan pasaway o kun ano, regardless, no, balikan gid naton ang aton identity kag bilang isa ka komunidad, paano naton ini ma-encourage, no? So dira sa aton mga parokya, no, ginastress man subong sang aton archdiocese ang ginatawag nga magagmay na Kristiyanong katilingban. So dira pa lang, no, kay nagagrupo-grupo ang mga panimalay, pwede gid nga mas intense pagid kun kita ga pangamuyo kagamit lang bilang isa ka community mga once every 2 weeks ti subong nga advent, let's make it more frequent kay mas dako ang kinanglan naton nga pagpangamuyo, no? Kag bilang isa ka community, bilang isa ka komunidad, nga importante gid ang pagpangamuyo. Ang komunidad naton, umpisa ang panimalay, ikaduha ang parokya, ikatatlo bilang isa ka archdiocese, ikapat bilang isa ka pungsod, kag even bilang isa ka kalibutan, bugos nga kalibutan. So sa aton palang parokya, sa aton tigin stress na namo, no, i-out lang naton anay ang family kay di naplastar na naton ya kay ina ang family ang previous nga topic. So diri naman sa parokya, no, ano ang aton obrahon bilang isa ka parokya,
no? So ma-break out abi kita like mga BEC nga grupo, kun wala sang BEC nga grupo bilang isa ka barangay, no? Kun may time kita nga as the whole barangay makapangadi kita, sino aton pangadian, no? Kun kis agalipat kita, kun kis abala mga kauturan sa totoo lang, galipat kita magpangamuyo para sa aton mga kaparian. Mga kauturan, ang aton kaparian, kadamu-damo sang ilaga pangadian, kadamu-damo kita nga ilagi ng pangadian, no? Ang aton arsobispo, kadamu-damo siya sang ginapangadian, no? Kita ay han, no? Every day, do we spend time to pray for our parish priest? Do we spend time praying for our bishop? Do we spend time to pray for our pope so that he will be led into truth always? So, kinahanglan, bilang isa ka komunidad, ang prayer naton all-encompassing. Ikaduha naton nga pangadian, kita tanan, ilabinagid kita nga makasasala, ang ginatawag nga conversion. Kay balaan mo mga kauturan, bisan maano pa kita, kung naungot ang aton mga kurason, sining kalibutan, sa kalibutan naungot, no? Aton lang ginapaminsar, san o ayhan ako makabakal sang manami nga auto? San o ayhan ako makapatindog sang manami nga balay? Kung mga amulang na pirmi ang sulod sang aton utok, budlayan kita magsulod sang aspeto sang makapaayo sa aton kalag. Kay ang ginpaminsar naton ang makapaayo lang materialis sa aton. Mas madalom nga pangadian naton ang conversion. Kay ang conversion, amo ang pagbalik. Kung baga bala daddy, di bala sang unaga sakay ka sa barko, ang ginatawag nga conversion, kung baga homecoming sang aton kalag, pabalik sa Ginoo. Hindi, bladadi, kay masapos iya nga i-desire mo yang mga material mong hapos gawa iyang desire sa material, kay kunda kulang-kulang, pwede ka lang magbira-bira o bra, no? Pero ang spiritual, medyo mablubugat mong, gani nga ang prayers. Abi daddy. Mga katoran, no? Kabudlay to, no? Kay sa subong nga panahon, tanawon mo bla ang ginataw-taw sa aton tanan, no? Material, no? Gani kita no sa komunidad yung gisa, hindi na kita maka ano, makapangamuyo as a whole, no? Tanawa bla. Paano kita makapangamuyo pag abot mo sa simbahan o kon sa barangay o kon diin makamo pwede makatipon-tipon, no? Wala tao. Nga din sila dito nagaobra, no? Kaya ang priority ti sakto man na ikakaon kita kinang nata kwarta, kinang nata makapuli kita karon sa kantang bugas sa gisda, no? Garing ang masubo asta na lang na san o amo lang na atong inaisip gisa malipatan na nato ang mahal nga Dios, no? Nga kon sa diin la naton balaan gali dira sa mahal nga Dios, gahalin ang tanan. Di wala mga katuran. Kaya sa ako nga katabo mo na kung ano ginaisip ko, ah, makayuhon ko to kay may mga baruto. Ito wala mga katuran sa miyagaw. Amo to akon kay makarira ko sa baruto ko. No? Pero ginatinguhaan ko man na ina nga mga kwa na eh, mga pagsulay lang yan. No? Ginaagaw sang yawa ang aton concentration sa mahal nga Diyos. No? Butang balon, no? Itinguhaan ginaton kag pangamuyoon git sa mahal nga Diyos nga hatag niya gid na ang grasya, no? Nga maka-pray kita sa community abi, no? Sa barangay abi, no? Makahatagi kita chimpo, no? Kay sa diin ining mga rubrahon na padulong sa mahal nga Diyos kabudlay gid man kung hindi kita spiritually ready kag kun wala kita ga surrender sang aton nga ang kaugalingon sa mahal nga Diyos, te masulod ina ang mga kalibutanon nga mga pagsulay sa aton, mami. Kag mga kauturan, hindi naton paglipatan, no? Ako iya liwat-liwaton ko ginini. As a community, no? As a country right now, as a Catholic country right now, ginabalintuwad sang yawa ang aton nga pungsod. Maumpisa ako sa inang pag-push gid sang implementation sang paggamit sang mga kontraseptibo, pag-push sang agenda sang reproductive health law, ilabi na gid nga ang pagdeklarar sang FDA nga ining mga kontraseptibo nga ini hindi abortifacient, no? Ang pagduso sini sang mga kontraseptibo sa aton mga tawo
ikaduha ang paggrabe nga pagpromote sang mga bakuna nga kalabanan sini makapatay sang tao, kalabanan sini makahilo, kalabanan sini makaguba sang fertility, makapamasakit, makapainutil. Ikatatlo ang pagpromote sang ginatawag nga mga layi, pagduso sang mga layi nga makaguba sang integridad sang pag-asawahay, sang integridad kag dignidad sang tao bilang tinuga sang Dios, no? Ang pagduso sang ginatawag nga divorce bill, no? Daw easy divorce bala. Ang pagduso sang ginatawag nga same-sex union, no? So bilang isa ka komunidad, no? As a community of families of parishes of archdiocese, bilang isa ka pungsod, mga kauturan, pangadian gid naton, pangayuan naton sang pagpangamuyo sang mahal nga Iloy kang sa bugos nga Holy Family of Nazareth nga anga blue ang akon bayo kay ang ginpadala na sang Ginoo nga magtabang sa aton, padulong sa aton, igkaayo sang aton kalag, no? Ginduso na ni Jesus ang iya Iloy nga si Maria. Gani ang bistidura ko subong blue kay ginakilala naton nga pamatian naton ang gin message sang mahal nga Iloy sa Fatima, no? Ano bala bilang isa ka community, anong pangadian naton? Ano gani ang hambal sang mahal nga Iloy sang ginpamangkot siya sang tatlo ka bata? Our Lady, what is the number one sin which brings souls to hell? Kay ginpakita sang mahal nga Iloy in a split second ang vision kung ano ang itsura sa mga kabataan kay Francisco, kay Jacinta, kay Lucia, kunong itsura sang ginatawag nga impyerno kag nagkurug-kurug ang kabataan sa kulba. So ginpamangkot nila kay nakita nila nga ang mga kalag daw, mga dahon lang nga nagakalahulog sa impyerno. Ano ang sabat sang mahal nga Iloy kung anong number one nga sala nga nagakalahulog ang mga kalag sa impyerno? Kag ini pangayuan naton sang pangamuyo bilang isa ka komunidad, bilang isa ka pungsod, sexual sin. So diri na sulod ang reproductive health law kag ang tanan nga ginaduso. Anong sulod sang reproductive health law nga nadala diri sa sexual sin? Ang massive nga paggamit sang kontraseptibo, ang massive nga pagpakapon, no? So ano ang mga resulta? Sini kabalo naman kita ang paggamit sa mga kondom. So ini ang paggamit sang kontraseptibo bilang isa ka pungsod nga Katoliko, mortal nga sala nga ginsiparar naton ang life-giving nga epekto sang paghuliday sa mag-asawa nga tama kasagrado sa unitive niya nga component. Gani aton gid pangamuyuan nga lipulon ini sang mahal nga Dios nga programa kag magkamata ang aton mga kauturan, mga Katoliko man o kun hindi, kay bisan hindi ka Katoliko, may mga side effect ining mga bakun, ining mga kontraseptibo nga ini. So pangadian naton kay ang mga kauturan naton nga nagagamit sini mag-asawa o kun ayhan mga teenager, no, luwas sa sala sa kun teenager ni, luwas sa sala sang fornication ang sala pagid ni sa paggamit mismo, no? So pangadian naton nga tanan kita magpamati sa Dios nga this is evil, kalautan, instrumento sang yawa ining mga kontraseptibo ini, kag untaton naton ini, kag i-educate naton ang aton mga kauturan, kag panumdumo naton, i-remind naton mga kauturan nga hindi kita ka-receive sang Holy Eucharist kung wala kita nagabaya sa mga pilduras, mga ayudi, mga depo nga ini, mga kondom nga ini, kag wala naton ginhinulusan. Tandaan gin naton, pangadian gin naton ina. Next, pangadian man naton, no? Pangadian naton ang FDA, ang DOH, iampo naton ina sa altar sang mahal nga Diyos. Pangayuan naton sang tabang sa mahal nga Iloy. Ikaduha, ang pagduso daddy sang ginatawag nga divorce bill, no? Easy divorce, no? May gamay-gamay ka lang nga diferensya ang imo nga kon, may reklamo ka lang, pwede na kamo. So bilang isa ka bana, no? Pila na gani kita katuig? Nalipat siya. 30 years, maga 31 na kami. Daddy? Ano ba't ang balon maguba?
no, maguba ang pag-asawahay, no, especially kung nakasal sa amon sa Katoliko, nakasal ka simbahan, healthy ang sawa mo, healthy ka man, gusto mo lang mangita naman sa ibang nga babae o lalaki, no, gaguba sa aton family nga kung sa diin ang aton ginpermahan, no, ang aton kasugtana sa atubang sang pare, no, sa Diyos, no, nga ang pare ang nagkasal sa ato, no, till death do us part. Amen. So tama gid ka importante pangayuan ginaton ina sang milagro sa Dios nga indi gid ina madayon nga ginaduso na ginaduso. Ikatatlo nga ginaduso Manila ang ginatawag nga same sex union. Bawo mga kauturan, kung i-promote naton ang same sex union, ginatampa naton ang Dios nga may anak kag Espiritu Santo wala tuo, no? Gintuga kita sang Dios nga babayi, gintuga kita sang Dios nga lalaki nga ang ilisa naton ang aton naturalesa. Kag maghambal kita nga, pwede ya ang babae sa babae, pwede ang lalaki sa lalaki. Daddy, ikaw naman pangkuton ko. Ano mangin resulta sini? Kung mangin layi ini nga, okay lang, pwede makasal sa, pwede ni sila makasal sa huwi sa lalaki kag lalaki, babae kag babae, okay lang na. O, anong resulta sina? Oh, mga kuturante, siyempre, wala sang next generation. Eh. Wala ni kwan mong bunga mong laki kag lalaki, babae kag babae, wala na bunga, no? Isa ini ka lihok, no, ilang pamaagi nga kun hindi naton makita, no, ang pagsuway, no, sa kagustuhan sang mahal nga Diyos. Ang iya sang mahal nga Diyos ya go and multiply mong, no, ang amon nga lihok kina gusto nila unta to nang henerasyon, no, kag against sa kagustuhan sang mahal nga Diyos. Ini blabla mami nga mga kwan nga mga kasalanan ang gisa mga kauturan, no, i-share ko lang sa ako lang ni, no, kay kun ara kita ang gisa sa pwesto daw wala na mahal nga Diyos, wala na sang kinabukasan, no, wala naton madumduman nga ang aton kalag, no, pilagi kita katuig diri sa kalibutan, no, ako halimbawa pilagi ako katuig, no, nga after that na after 70 75 years 80 years ang magausga ang mahal nga Diyos sa akon. Amen. Mga kauturan, tama gid ini ka importante kag kinanglan pangamuyuan naton ini. Ang aton pagid pangamuyuan may mga mindset subong sa sulod gani sang simbahan, may mga mindset nga okay lang mag-receive sang Holy Eucharist bisan nasiparado ka kag may bag-o ka nga partner, pwede man maka-receive sang Holy Eucharist bisan babae kag babae, lalaki kag lalaki. Pwede man maka-receive sang Holy Eucharist bisan naga-kontraseptibo. Mga kauturan, tandaan naton ang simbahan iya ni Kristo. Kag ang layi nga patiho naton iya ni Kristo. Wala ni isa katawo diri sa bugos nga kalibutan bisan pa ang Santo Papa nga magbaliktad sang kagustuhan sang Dios. Kag sang practice kag tradisyon sang simbahan nga halin sang una nangin acceptable. Indi pwede nga halin sang una indi acceptable, himuon mo lang acceptable, indi pwede. Balik kita sa kagustuhan sang Dios. Ikaduhang obligasyon naton bilang isa ka pamilya nga komunidad ang ginatawag nga pagpinitensya. As a nation, as a world, as a whole universe, luhod kita kag magsakripisyo. Kadamo gid sang pwede matabo nga maggrinual ang kalibutan. Damo gid subong sang nagakalatabo gani indi lang aton pungsod ang aton sakripisyuhan. Sakripisyuhan naton ang bugos nga kalibutan nga ang mahal nga Dios maumpawan siya nga kadamo-damo sang aton mga sala nga indi kita pagsilutan sang mahal nga Dios kundi itugutan niya kita nga makabalik kita tanan sa iya bilang isa ka panimalay sang Ginoo, no, nga iampo naton, indi pwede nga ang salbaro naton aton pungsod lang, indi pwede nga aton pungsod lang pangadian naton, indi pwede aton lang parish, aton lang archdiocese. Sakripisyuhan naton ang tanan. Bisan simple lang ang sakripisyo, bisan ano lang kagamay, just do it and offer it for the whole world as a family. Ikatatlo, ang pag-obra sang maayo sa aton isig katawo. Mga kauturan, ang ginhambal to ka ina sang bana ko, bisan simple lang, no? Iniiya nag-reach out na ini sa iban pang komunidad, no? Bisan simple lang, just a word of encouragement. May mga kauturan kita kung kaisa nga mag-asawahay nga matingala kita nga gapangayo gitabang ngay mabulagay na sila. Let us take time to listen to them. May mga kauturan kita, ako, doktor ako, may mga pasinti ako nga pigado gid. Ti piguson ko gid ina magbayad sang iyang PF kay pigado gid siya. Bisan sa mga simple lang nga mga bagay, may mga chimpo nga may mga teenager
o kun ayhan sinunga nagapangayo sang aton chimpo. Let us give it to them. Mas hapos sa aton maghatag sang material nga bagay, baklan mo lang jalebi o duso mo, okay na na. Okay man na nga ginabusog naton ang material nga kagulot mon sang aton mga kauturan. But, ladies and gentlemen, today, now, we invite you to also take care sang spiritual nga kinahanglanon sang aton isigatawo. Kag ang spiritual nila nga kinahanglanon nagaumpisagid sa kamatuuran. Ang kamatuuran nga si Jesus, anak sang Diyos, ginpadala sa aton, agud siya maghikayat sa aton, magbalik sa dalan, padulong sa kaluwasan. Kag kita tanan, parte sang simbahan sang Diyos, sang aton Santa Iglesia, kag ang pinaka-role sang Santa Iglesia, is salvation sang kalag. Salbasyon sang kalag ang obligasyon sang bugus nga Santa Iglesia. Kag kita tanan, hindi kita magambal nga iya lang na ni Father, iya lang na ni Monsignor, iya na sang obispo, iya na sang ano. No. We are all priests. Lain-lain lang ang isa iya na ordinan nga pari. Kita iya, we are also priests in a way nga obligasyon naton maghikayat man paagi sa maayo nga ehemplo, paagi sa santos nga ehemplo, paagi sa pagpangamuyo, kag paagi sa pagsakripisyo, pag-obra sang maayo nga ulubrahon sa aton igsagkatawo. Daddy, invitation mo para sa tanan, para nga anugid ang pwede maubra na ito. Bisan pinakasimple lang nga para sa Advent preparation naton bilang isa ka community. Mga katura, no? Sa ang masiling ko lang, no? Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow. Gani, kung ano man nga mga urubrahon sa aton komunidad nga, supak sa kagustuhan sa mahal nga Diyos, hindi ginaton, pangamuyuan ginaton sa mahal nga Diyos nga, tagaan kita sang grasya nga, hindi kita makaubra sang sala nga supak sa iya kagustuhan. Gani, ang ako lang ma-share, ipreparahon natin aton family, ang aton community, no? Mag-confess kita, ikayat ginaton sa isa kagisa, mami. Kabay pa, no? Ining preparation as a family, as a community, ilabinagid as a community, it will entail greater amount of prayer. Kay bugos na nga komunidad, it will entail greater amount of sacrifice. It will entail greater amount of charity and good work. But ladies and gentlemen, hindi kita magkataka. A good work, a holy work is already a reward in itself. Kay ang kalag nga wala sa grasya sang mahal nga Diyos, hindi makarekognisar sa Diyos paagi sa pagpangamuyo, hindi makasakripisyo para sa Diyos, hindi makaobra sang ikaayo sang iya isagyatawo para sa Diyos. Gani, hindi kita magkataka kag hindi kita magreklamo. Kay ang kalag nga kapabli mag-obra sang ulubrahon nga ginapaobra sang mahal nga Diyos, that is already a reward in itself. Mangayo kita sang tabang sa Diyos nga Amay, Anak ug Espiritu Santo. Ang Holy Trinity is the essence of community. Even if the first community of persons nga ginplastar gid sang Diyos nga Amay, Anak ug Espiritu Santo, amo ang Holy Family of Nazareth ni Jesus, Mary, and Joseph. So, as we prepare as a family, first, we kneel before the Holy Trinity. Next, we ask the Holy Family to pray for us. May the good Lord, God the Father, Son, and Spirit, through the prayers of the Holy Family of Nazareth, of Joseph, Mary, and Jesus, grant us the grace as a community to prepare in this holy season. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Ang Dios nagpadala sa iya manugbalita
ang tao nga ginahingalanan kay Juan nga nagkari sa pagsugid sa mga tao nanungod sang kapawa. Ginsugiran niya sila agud nga ang tanan magpamati sang mensahe kag magtuo. Siya mismo hindi amo ang kapawa, kundi nagkari siya sa pagsugid nanungod sang kapawa. Ang mga pangulo sa Mahudiyo sa Jerusalem nagpadala sing mga pari kag mga levita sa pagpamangkot kay Juan kung sino siya. Si Juan nagsabat kag nagpahayag nga wala sing lipod-lipod. Indi ako ang Kristo. Ginpamangkot nila siya, kung amo sino ka? Ikaw bala si Elias? Nagsabat si Juan, indi ako si Elias. Nagpamangkot sila, ikaw bala ang propeta? Nagsabat si Juan, indi. Nagsiling sila, sugiri kami, sino ka? Agud may isabat kami sa mga nagpadala sa amon. Anong masiling mo na nungod sang imo kaugalingon? Si Juan nagsabat, ako amo ang tingog sang isa nga nagasinggit sa disyerto. Maghimo kamo sing tadlo nga dalan nga pag-aagyan sang Ginoo. Amo ini ang ginsiling ni Isaias nga propeta. Ini nga mga sinugo ginpadala sa mga Pariseo. Ginpamangkot nila si Juan, kung hindi ikaw ang Kristo, o kun si Elias, o kun ang propeta, nga bala nagapangbautiso ka? Nagsabat si Juan, ako nagapangbautiso sa tubig, pero sa tunga ninyo may isa nga wala ninyo makilala. Ulihi lang siya sa akon, pero hindi ako takos sa paghubad sang higot sang iya sandalyas. Initanan na hanabo sa Bitanya, sa tabok sang suba sang Jordan, sa diin nagapangbautiso si Juan. Mga utod, amo ini ang binhi nga ginasabog sa oras sang manugsab-og. Mga utod, yari kita subong sa katapusan nga bahin sa atong programa, ang oras sa manugsab-og. Kagbag-uta lang ang Ebanghelyo na batian, kaginkuha sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 1, Versikulo 6, hasta 8. Daso naglumpat kita sa Versikulo 19, hasta 28. Inigani ang inyo alagad si Father Elmo Montanio, nga magapamalandong naman sa inyo, upod sa sining balasahon nga aton ginbasa sa sining Domingo sang Gaudete. Ginatawag naton ini Gaudete Sunday o kung Domingo sang Kalipay. Kag subong man sa liturhiya naton, aton tani gisuksukon no, ang bayo nga o kung ang stula nga pink sa pagpakita sang Kalipay. Kay ang pink nga color nagasimbolo ini sang joy tungod kay ang violet kag ang bulawan o kung gold, kung isimbog naton ini ang iya resulta amo ang color nga rosa o kung color nga pink. Kag ining Gaudete Sunday nagatulod sa aton, ano bala ang matudtuod nga kalipay sang tawo? Diin bala na sandig ang aton matudtuod nga kalipay? Kani mga utod katahom kaysa sini nga Domingo, gintagaan kita sa Ebanghelyo ni San Juan, no, sa aton pagpamalandong, ano bala ang nagadala sa matudtuod nga kalipay sa aton? Kag dire ginatudlo ini San Juan nga ang matudtuod nga kabuhi nga malipayon amo nga kun kita nagapangabuhi sa kasanag kag wala nagapanago sa kadudulman. Siguro amo ini ang insakto nga paghangop sa aton kabuhi nga may kalipay. The joy with the Lord. Nga waay kita nagapanago sa kadudulman, kundi nagakabuhi kita sa kasanag. Kung ang isa katao, mga utod, no may kabuhi nga kasanag, nagabiya sa iya sala, mahamuok ang iya katulugon. Sa una, sa seminaryo pa kami, tagsa katuig may ara evaluation. Kagsama sa mi, madahamo ang nagakahadlok sa evaluation. Kay base kung i-evaluate ka,
kag hindi ka na makaproceed sa sunod nga tuig kay may mananakita nga sala sa imo kaugalingon. Sa bagay nga ako niya prinsipyo sang una, siling ko kunwa ay kamalang sing ginahimo nga malain o kunwa ay kamalang nagakabuhi sa kalainan nga madlok ka kun i-evaluate ka kay mismo ang Dios amo ang aton mga ngapin. So ini mga utod among prinsipyo nga akon ginakaptan. Gani sa tapos may paghitait. Matuod no, lain man niya matuod ang ginatawag naton kalipay kag ginatawag pleasure. So may mga tao nga siguro masiling naton nagakabuhi sila sa manggad, nagapangawat, pero bisan ano mo kahimo no kagkadamo sa imo manggad, pero ang gapanago ka kay base madakpan ka. O kon mabaligya ka sang droga, madamo imo kwarta, pero masiling naton hindi ka hiluway. Wala sang paghidait kay nagapanago ka kay base dakpon ka sang pulis. Ti mga utod no, siguro i-differentiate naton ang matugya siling naton joy and pleasure. Siguro ti pleasure ang nabatsagan sang iban, hindi matutuod nga kalipay. Kung na matutuod nga kalipay, ara kita nagakabuhi sa kasanag, may paghidait sa aton mga tagipusoon, kag hindi kita nagakabuhi sa kahadlok. So mo ini mga utod ang una nga suggestion ni San Juan sa aton Ebanghelyo subong nga Domingo, nga kita magakabuhi sa kasanag, agud nga maangko nato ng matutuod nga kalipay. Ikaduha, kita mangin malipayon kung kita may mapainubuson nga tagipusoon. Kaya ang tao nga bugalon mga utod, wala na sa sami makita nga maayo, no, kundi siya lang. Sa bagay nga kung kaisa kung ang tao nga tama ka taas, no, kag makita naton hindi siya mangin malipayon. Amo na bala hambal sa mga tigulang, kung mataas ang imo nga ginasakaan, mataas man ang imo lagpukan. Hindi ka na malabot sang iban. Sa bagay nga si San Juan nagatudlo sa aton to be humble, kay makiupod kita sa masa, makiupod kita sa mga katawhan, kay dira naton matutuod makita ang matutuod nga kalipay. Kabay mga utod nga magkabuhi kita sa kasanag. That's why amo ini ang makita naton sa Christmas preparation naton, ang mga Christmas light, ang mga Christmas parol, kay ini nagapakita nga dapat ang aton kalag yara sa kasanag sang grasya, indi sa kadulom sang sala. Amo ini nagadala sa matutuod nga kalipay, kag mga utod maangkon lamang naton ini kung kita may mapainubuson nga tagipusoon. Ang kalipayan aton maangkon paagi sa pagbag-o sa aton kagulingon, indi sa pagpadamo sang aton ginaangkon. Life is not a game which is full of competition, but it is a gift that has to be fully enjoyed. Madamo gyud nga salamat mga utol sa inyong padayong nga pag-abi-abi sa amon sa inyong mga puluy-an. Kabay pa ining Gaudete Sunday, samtang amat-amat naton nga pagasaulugo ng pagkatao sa aton Ginoo, maangko naton ang matutuod nga kalipay sa aton tagipusoon. Kagang Diyos, magabindisyon sa inyo tanan, sa ngalan sang Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo. Amen. May God bless us all. Salamat sa imo, O Diyos ng Amay, nga nagtugas sa amon. Salamat sa imo, O Diyos ng Anak, na nagtubos sa amo. Salamat sa imo, O Espiritu Santo, sang imo pag-ubay, kag pagpasanto sa amo. Salamat, halangdon nga Santisima Trinidad, sang mapuslanon, kag mabinungahon, nga kabuhi, nga imo ginhatag sa amon, karon nga adlaw, kag sa tanan nga adlaw, sang amon nga pagkabuhi. Karon umabot na ang oras sang amon pagpahuway. Sa imo mga kamot, halangdon nga Santisima Trinidad, amon ginatugyan ang amon lawas kag kalag. Kung may mga sala kami nga nahimo batok sa imo kabuhuton, patawara kami. Ipadala
ang imo anghel nga manugbalantay sa pagbantay sa amon mahamuok nga katulugon, tubtob nga magbugtaw kami liwat sa pagdayaw sa imo kag sa pagpangabuhi sino sang imo santos nga kabubuton. Amen.